Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Sa semana nga ini, isa ka makatalandog balatyagon, kag matuod-tuod nga kasaysayan, sang isa ka celebrity ang hatagan naton sang kabuhi. Kami nagapati, ilabi na ang tag-iya sini nga kasaysayan, nga ini mangin pagtulunan sa tanan, rason nga nagtulod sa amon, agod nga ipalayag ang kasaysayan nga ini. Ang kasaysayan nga ini iya ni Sir John Gilbert Arceo sang Bacolod City. Kung sisino siya, kag kung ano ang iya nangin kabuhi, ini ang aton mahibaluan sa kabugusan sang iya kasaysayan nga aton tiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan, Dabo-Dabo! Papa, nga agin bayaan mo na kami. Magagmay pa ang duwa natin ka mga anak. Wala na gali kami, Papa, ng mangon mo. Wala ka na nagaginawa. Diyan, anak. Wala na si Papa mo. Kay bisan sana hindi na siya magbalik pa sa aton. Kay patay na siya. Mama. Oo, anak. Kagaya mo, Papa. Birthday ko pa naman 2 days from now. Amo ni galing regalo mo sa akin. Ang mapatay ka. Diyan, anak. Pasensya ang hindi ka na makaselebrate ang birthday mo, ha? Kay patay na si Papa mo. Mga anak, subo nga wala na si Papa ninyo. Ako naman ang mabulo sa pagtrabaho. Sa diin ka ma-work, ma? Sa ginhalina ni Papa ninyo nga factory sa Central. Ginatagan nila ako dito sa posisyon. Ako ang mangin secretary sa factory. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baby, blow your candle. Yay! Karon kay nakablow na sang candle ang atong your birthday celebrant. It's time for us to eat! Parents, please assist your children. Grabe sa iba ng mga bata, di ba? May mga papagit sila nga nag-aasikaso sa ila. Ako lang yung wala. Hindi wala naman kuya Papa. Amo nagit nga ng kulang sa akon. Tani, may papa man ko pareho sa ila ba? Ha! Oh. Nga may lalaki din nga nagkakatulog sa among balay man. Sino di siya? Magwa ka. Mamangkot ko sa among mga neighbors. Boyfriend ni mama mo ang nakita mo sa inyo nga nagatulog. Boyfriend ni Mama? Diyan, okay lang na iya nga mag-boyfriend si mama mo. Kay di, patay naman to si papa niyo. Ha? Oo, widow na siya. Gani pwede lang siya nga maka-boyfriend subong. Kag isa pa, wala man dalain kay soltero man kuno ang lalaki nga ina. Di kon boyfriend siya ni Mama. Kag diri sa samon. Papa ko na sa gali eh! Tito mo ina, kay stepfather mo siya. Yes! At last, may father na ko! May father na ko! No way! Hindi ako mag-permit na magpakasal ka mga duha. Basta mo sinang gusto ko. Makaisa ka lang kaslon. Kag wala na sang masunod pa. Hay pa! Ari ka na gali? Nagabot ka na halin sa imo duty nga graveyard? Hoy! Papa! Kagin sipa mo ko sang tudo pa! Kagay! Tuman ka sakit! Diyos ko! Nasakit! Bastos ka, ha? Kita mo matulog ko. Gindadakan mong ginatulugan ko. Natandog ko lang tiya kay... Tandog? Hindi kungod. Hoy!
it's like when you have a father. My stepfather disciplined me. Ano? Ginsipa ka sa makapila ka beses ang stepfather mo? Oo. Lipay ko gani kayo kiti. Concern gali kayo sa akong si Tito Boy. Nami kita batsago niya. John? Agay ah! Tama na to ah! Agay to! Anong sala ko tuman? Mamangkot ka pa kung anong sala mo! Hay! Agay! Ah! Lakatan ka! Kundi ka nagapanutsuhot! Gani nagkakayawan kami sa pangitasin mo! Lain ba? Do wala na gini ang tatang pagpatupa ni Tito sa akon ba? Do hindi ko na magwantahan. Gwa ko ah. Dito ko sa hilit-hilit mapaamulyaw ah. Taguon kong lawas ko. Kag mag-Mary Jane ah. Iniya! Ka-okay dyan sang life ko ah. Damo kami kwarta. Magluwas sa gidbilin sa napatay ko yung amay. Ato pa sa Saudi nga ako niya cruel stepfather. Kaga matinir siya dito sang 3 years. Subot silingon. Mag 4th year high school pa kami liwat magkita ay. Kiti, 1st year high school pa lang ko subong mo. Ah, tayo ko inom ah. Kataway sa mga buhi ni Jana. Shut up! Jan, ano ni? Sigarilyo ma. Kabata pa gani si mo, nagagamit ka na sini? O tati ni ha? Salawayon kay Jan. Ano nang ulo mo man? Nagaugtas ako sa imo. Samtang ang manghod mo kag ang bata ni tito mo nga ari man diri sa aton, wala man sila nagapasaway sa akon, pero ikaw yahay ambot. Hindi ako maka-enchende sang dalagan sa utok mo. Mag-amo kasi ni mapilitan ako nga papulion diri si tito mo. Ma? Ma? Sa diin si Tito haw? Gabi na, wala pa siya diri sa balay haw? Nagkakabalaka ka kay Papa, ha? Uy, stepfather ko naman na siya mong. Napatawad mo na ba na si tito mo, boy? Ha, anak? Oo, ma. Langga ko mas Tito Boy, ah. Anak? Hala, wala ta makatalog pangod sang oras. 9 o'clock na gali isang gabi. Mauna na lang ko sa inyo, guys, ha? Ara na sila ni Daddy, nagsugat sa akon. Ako man, mauna naman kami sa inyo, ha? Bye, everyone! Bye! Bye, guys! Tapos ko yung mapauli. Mapit ko rin si Limnan, ah. Kapoy, rehearsal, be. Alas 4 na galis na gaw nakabotas balay ba. Sulod ko. Oops! Nalipat ko galing nga may alam ni galing tanan namon nga doors. Ukaon ko lang timbang namon agud nga mapatay niyang main switch. Kag maabrihan niyang pertahan nga wala sang alam nga matuga. Ukawon ko siya sang hinay nga tingog ah. Patay ng suga. Ay, sulod to. Mayong nga Anong oras na? Ha? Anong oras na? Pauli pa balay ni sa Mayo nga estudyante, ha? to, nagabugta pa ka mo gali? May malainayhan nga matabo kay John Gilbert sang tion nga to. Mga pinalangga namon nga mga tag palamati. Sundan ninyo makatalandog balatyagon nga kasaysayan ni Sir John Gilbert Arceo nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.